Para sa dugang mga balita sa Bacolod City, kag pila ka lugar sa Western Visayas, mangin kaupod ta si Adrian Prietos. Adrian? Yes, Jers, mga kapuso, madamo gid nga salamat. Masugot ng operasyon kontra mga kolorom nga PUJ sa Bacolod City patuman sa LGU sa masunod nga semana. Kapin 1,000 nga traditional PUJs mag-untat biyahe. Yaring balita nga itong gintutok ka. Sugod sa masunod nga semana, ipatuman na sa Bacolod City LGU kag Land Transportation Office 6 ang hugot nga pagpangdakop sa mga consolidated nga public utility jeepneys sa Bacolod City. Kami minsan sa nahatag naman sila. Di pa mag-tolerar. Mag-utang sa delikado ng atong mga pasahero sa PUVs. No? Bod sini, una na nagpahayag ang transport group nga Bakod Manibela kag Undok Piston nga magalunsar sa malawig nga untad biyahe bilang pagprotesta sa plano nga intensibo nga pagparakop sa mga unconsolidated PUJs. In the first place, kami sa transport sector mag-suffer gid ang pamilya sang driver kag operators, and the same time ang mga labor sectors naton, ang business sector sa apektado sa sining pag-giyon sa aton nga syudad sa Bacolod nga may dinakpanay. Tanan ang amon nga permit. Preparado naman ang kung idusogid Manila nga dinakpanay na. Siyempre ang mga membro namon makasaman. Ang Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry nagakabalaka sa mga epekto sa untat biyahe sa ekonomiya sang syudad. Ginapangabay ginamon kung pwede, no? All sectors, the transport sector, kag ang regulatory bodies, could be LTO, could be LTFRB, could be city, to sit down and talk. Sunod naman sa presidente sa Bacolod Modernized Jeepney Association, dapat ipatuman na ang hugot nga pagpangdakop sa mga kolorom nga PUJs nga madugay na nga ginapaiway. Ang tuyo na tani is to move forward and not go backwards. Kung amo naman lang yung pakatuan is the modern jeepneys, di kunit diretso na lang go forward. Suno, sa Bacolod Traffic Authority Office, 83% sa mga PUJ sa Bacolod City ang nakapakonsolidate sa LTFRB. Busilingon, 17% sa mga traditional PUJs ang unconsolidated kag makabig nga koloro. Nang pakigangot ng news team sa LTFRB 6 apang nagpaiway pa nga maghatag sang pahayag ang talatapan. Opod, Kiril Casillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.